Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:28. Ang oras ginadulong sa inyo.
Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Peace on Ngayon earth pa we po naman, dream. Peter, mga palangga mga tagpalamati, kamusta lang sa inyo? And again, thank God it's Friday. Kay Biyernes, subong iya nga adlaw. Ay, kadwa na Biyernes, subong lang sa Setyembre, nga atin man pagpangamusta sa kutog sa malabutan. Sang aton pagpangalagad karon nga hapon sa This Is My Life. Setyembre 11 na, Tita Wilma, tuig 2020. Ika-apat na nga adlaw sang pagpaidalong dali sa siyudad sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ang aton man pagpangamusta sa mga taga-Bacolod noon. Siyempre, Tita Wilma, nag-problema. Lupa mo ka na pala. Hindi, oo. Sige lang, go. Kita ara, kita dala. Sa malabutan sa aton pagpangalagad sa sininga hapon, magluwas din sa siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa mga kaiting naton nga mga kaprobinsyahanan, paano na? Nakapanyaga na kamudera. Ang kota man bisita, bueno, sudaan niyo da man. Ano ang sudan ninyo karon nga udto? Apo na, nadugay-dugay. Kasi, ano na ba na Tita Wilma? Ay launa 34 ng atong oras. For sure, di ba natin nga mga kautudan iya, ara na nagapahunay-hunay, kag nagapatunaw-tunaw sa ila sini panyaga, ang iba naman, nagahingagaw pasimos ang ila sini nga sinanan, panghugas pinggan, panarapo dira, para na maka-relax man. Of the night, kita tugtog-kat na alas stress sa sini nga kahaponanon, dariya sa This Is My Life. O, mga senior citizen natin, kamusta man ka mo, ha? Sa kutob sa upod na itong sa silinga hapon. Lola kag lolo, tita and tito, sa mga mama kag papa nga work from home, mga muna siling nga WFH, work from home. Of the night kita sa silinga hapon. Sa mga kabataan na itong aralan sa itong panimalay, go lang kita ng Go Children, upod kita sa kung anong ginapasunod sa aton dira kang aton mga old para maayo lang ang pagsinalayo kag pagkatapos binuligay kay kung mag-iu naman sang lingaw-lingaw ninyo dira inyong mga gadgets, go lang go. Pero kung oras sang inog kaon din, paiway anay ang dugay-dugay lang. Karon lang, kaya tinagahingagaw pa sa inyo, hampang dira, may bagoon, asubong nga hampang mo, itong hambal nila, kasi ito sa mga bata, mo magluwas sa ML, amo naman ang ginabuangan na nila subong. Sige lang, kahit discoveryhon ko na, kung madumduman to din na karon, share ko na sa inyo, kung hindi karon may boss, paglatita, okay anak, okay lang na maglingaw-lingaw kita, okay lang na mag-ara ka mo sa inyo mga gadgets, as long na ang mga obligasyon ninyo, responsibilidad, ginatuman para nga hindi makabati sang hindi nami nga word from mama or papa. Kay tita, kay tito, kay lola, kay lolo. Masinulundon kinahanglan na nga itong sa mga kanakan. Okay, para karong bala tapos ni Tita We, pulo paminsar ka mo, abis ko na nung mayo na itong pamahawon, mga alas 3:30, pagka alas 4, magluwas na nagapangapidera, ay nung maayo, ang hara lang dakit, hindi man takagwa, hindi man budlay man mag-order, kay mayo lang ng mga may inog-order, iya online, ma-deliver, manawag, okay, good. Kasi kung wala, kaya inugbayad, kaya relaxan pa kung ano lang na makita sa palibot, upganaton, ay hindi nagapadayon sa karon nga pagpanghalit sa itong COVID-19. Yung pandemic sa karon, daw wala ka na pinsan, hindi naton sila makita, pero mabatyagan san matapikan. Sa aton mga front and backliners, mga opisyal sa aton gobyerno, ang aton suporta, ang aton pagpangamuyo, nagapadayon, upod sa inyo. Siyempre, wala sa may makaluwas din sa aton man nahibaluan, wala din sa may makaluwasan sa mahambal na naton kitatanan at piksado. Ano ka man, manggaran ka man, pigado ka man, padayon ang aton pagpakigaway niya. Kag ang aton man balatsago nagaupod man sa aton sini mga kauturan nga infected sa COVID-19 o coronavirus, magpakabakod lang. Kinanglan maging optimistic lang kita kag
padayon kita nga magpakabakod naman sila nila bala fight adya go lang na yes kada magluwas na kung lantawon bala naton na mention to sa gina ni Action Dorel sa iya ni update sa COVID-19 di ba yes ay ano iniiyang nga daw kay tiho nagadamo nga do hindi magnubo sa 100 every day ang nagadugang nga kaso sa siyudad sa Bacolod. Ang latest nga nagwa kahapon kasi Sigmund 103 ang bago nga kaso sa siyudad sa Bacolod. Subong sila na ang atong ni total of confirmed cases at 2,271. May bago nga mga naka-recover, salamat sa Diyos. Kag syempre, may tatlo. Negros Occidental na ito may bago nga tatlo nga recover. Ang sa sa Bacolod siya kahapon is 26 ay naka-recover. Okay. Sa probinsya ng Negros Occidental, nagdugang ang infected sa 53 kapanibagong nga kaso. May kabugusan ng 1,680 ka mga confirmed cases ng COVID-19 ang probinsya ng Negros Occidental. Kag syempre sa bugos naman nga Pilipinas, may ara na kita 248,947. Muna ng aton record sa bugos nga Pilipinas. Kag sa bugos ng kalibutan, wow na wow gid. Kay may 28,324,870 gid ang kabugusan ni sinatanan. Padayon lang kita nga maghalo. Himuon lang naton ang nagasadapat kag padayunon naton ang mga ginapahimo sa aton nga mga health protocols. We don't have any choice. Nga masila, hindi ko yatawi, hindi ko magsunod. Kay kung ara ka na sa sitwasyon, ti kaluluoy, ikaw gihapon, pamilya naton, gihapon, ang makaluluoy. Diba? Ilabi na yun ang hambal sa Malacanang ho, nakitaan yun ni Titawe, wala sang lockdown. Wala na sang lockdown, wala na sang stop. Kagapon na hype ko man eh. Pero daw hindi bila makuha sa pensar ko ha, ba? Wala na sang lockdown, wala na sang stop. Kasi hambal sang Malacanang, wala naman kuno sang lapnago na gid nga lockdown mo, nga matabo, nasunod nga tuig, bago na ibalaan din nila, ba? Pero siya mo na ang ila sila ginatanaw nga sitwasyon. Wala na sang matabo nga lapnagon nga lockdown, masunod nga tuig, gani, wala sang maging alukhar nga pondo ang gobyerno para sa SAP o kun sa Social Amelioration Program. Amo nang hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Tapos na ang paghatagay sang ayuda kay nga wala na plano nga magpatuman sang lockdown, kundi iduso na lang ang kampanya nga Ingat Buhay para sa Hanap Buhay. Halungan ang kabuhi para nga makatrabaho, para kita may income. So, amo nang ila iduso nga kampanya na kay wala iya nadala mo ang SAP sa proposed national budget for 2021. Tandaan nyo na, Ingat Buhay para sa Hanap Buhay. Ambal pag generoke nga ang bulig nga ihatag sa idalong sang bayanihan 2 para nga makatrabaho ang mga pumuluyo nga ipaagi ina sa DTI, kung Department of Trade and Industry, Department of Labor and Employment Economic, sa Department of Agriculture. Wala na ayuda. Tungod ang gusto sang gobyerno, halungan sa mga pumuluyo ang ilang kabuti para nga makatrabaho kag liwat nga mabuti ang aton ekonomiya. Sagad sila, no? Di na tong akon nga kailan na, ha? Pero ari balaw na si Platan manito to Wilma, ang Bangko Sentral ng Pilipinas may programa sila, ginlonsar sa Bangko Sentral ng Pilipinas karon gid nga adlaw Biyernes ang ginatawag na Digital Personal Equity and Retirement Account. Yan na iya ha, sa Bangko Sentral ng Pilipinas ha. Personal Equity and Retirement Account o CONPERA ang iya nga acronym, no? Personal Equity and Retirement Account o kung ginatawag PERA, isa ina ka plataporma nga makabulig man sa mga
Filipinos nga nagaedad 60 years old pa ibabaw. 60 years old and above, no? Ang hambal ni BFC Governor Benjamin Jukno, 80% ng senior citizens wala retirement benefit. Tuod na, agdi ko na. Si ining pera nga ini, no? Mas naging paayo pagla, no? Mas nila nga develop ini nga pera law nga ginpirmahan sa 2008. Sa digital pera, pwede na maka-access ang mga Pinoy. Pati man ang mga OFWs, pwede na nila ma-access nila ang ila account 24/7. Hambal pagid ni Jukno, ang katuyuan sini or ang objective sini, matagaan kahigayunan ang mga pumuluyong Pilipino nga makasave o kung makatipon para sa ila retirement. Gani sa mga gusto mag-open account, mga Pinoy, mga OFW, ang mga kauturan sa mga Filipinos diri, na pwede nyo yan mag-check 24/7 ara kung gusto niyo magbukas ng account, pwede ka mo nga magkabisita sa mga kapartner sa nga bangko, kag insurance company. Basta partner iya sa Bangko Sentral ng Pilipinas, pwede gid. Kag sa mga insurance company, siling nila suwak na suwak no, sa retirement savings. Kaya nga, hindi niya ni mo makuha, hindi mo niya ma-withdraw, tugtog di ka maglabot. Let's say kung holder ka na, hindi mo na ma-withdraw kung hindi ka maglabot sa edad niya 55 years old. Ang interest, ang balik sina sa imo or return, nakadepende na sa mga investors, kagyara sa consumer, kung sila ang ipasulod nila nga kwarta. So, nakadepende sa imo. So, plano sa programa nga ina, nga ila malabot ang halos 5 million sa mga Pinoy sa sulod iya sang 5 katuig. Lumayo man na, pero kung mga negosyante, kabi o may siyang di ka lang po, di ka makasave pag-abot mo yan sa ano. Kasi wala ka trabaho mo, no? Pag-abot mo sa 55, ay pila na itong ako na savings to. Masibot ka na lang, pwede mo madugang sa imong negosyo, di ba? Ari naman, ang parte sa mga teachers, nakakuha gini sa akon, atensyon. Although nga nakita ako mani last week, ang mga, ang mga teacher broadcasters, hindi kayo wanted. Wanted, hindi nga wanted yung dakpo na nagapangita. 200 pagid ka mga beauty teachers broadcasters. Amo na ginapangita sa DepEd or Department of Education. Ini 200 teachers broadcasters para mag-inig sila sa mga episodes sa DepEd. Nga isa sa mga paagitan na teaching or pagtudlo na igap-igan sa DepEd para sa distance learning. Kay hambal ni DepEd or Undersecretary Alin Pascua, nagahatag sila subong wanbidya, maig-id nga workshop kag training para sa tanan nga mga nag-apply, kag abi ninyo sila lang ang nakapasar. Sige na bulubanta, 3,000 na ang nag-apply sa DepEd para sa sining beauty teachers broadcaster. Mga 3,000 ang nag-apply, pero abi ninyo 100 pa lang ang ginsuwerte kag napilian sila nga mag-uumpisa bilang teacher broadcaster na sa diin, nag-umpisa sila sa pag-shoot para sa episode sa DepEd TV. Sige na ako man sa ahensya nga kabudlay manita sang mangin teacher broadcaster. Tungod bisan expert na ang mga ini, kag madugay na nga nagatudlo sa tagsa nila iya ka profesyon, sa gihapon kinahanglan nga dapat may personality. Samtang nag-lecture sa atubang sang camera. Kasi kung boring man siya, kinaglan na makuha mo yung atensyon sa mga nagatanaw, especially sa mga estudyante, di ba? So, sa patigayonon, yung DepEd TV, magkaangkon sa 130 to 200 episodes ng mga lectures na iga-produce ang mga teacher broadcasters every week. O kung 5 episodes sa kada isa sa ilang. Nagabi ninyo ko may ara man nga 100,
may ara na nga 100 nga nakapasa, di ba? So nagakinahanglan pag 200 teacher broadcasters para nga mapunan ini mga episodes sa DepEd TV antes iya ang opening sa classes sa public schools sa October 5. Pero siguro naman ni DepEd Secretary Leonor Biones nga si may patuman man sila nga pagsulundan para hindi na masulit pa ang ato bilang yung pagwa nila kasanog nila nga sala nga lecture sa television. Agin, bash dito sila, di ba? Okay na, Tito Will, maalaw na 48. Ato na weather update. Kaya nagag-uong naman ang langit naton. Hindi, kaya atong sa ni Weather Bureau, pag-asa, may ginamonitor sila nga bagyo sa Guaya sa Pilipinas. At ang truth sang low pressure area magadulot sa mga pagulan-ulan sa Bangsang Luzon, kaya diri man sa aton sa Visayas. Kaya as mentioned ni Tito We, ining bagyo ginamonitor ara pa siya sa gwa sang Pilipinas, wala pa siya susunod sa aton part on Philippine Area of Responsibility. Kag so naman sa Weather Bureau, ang bagyo kag nga nasiklatan 2010 kilometers east sang extreme northern Luzon. Ang kuniyang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 44 kilometers per hour. Kag pagmadlos naman nga nagalabot sa 35 kilometers per hour. Na nagapalayo sa pungsod ang bagyo kag wala tsansa nga magsulod gid siya sa Pilipinas. Kay iya sa direksyon nakatundan nakatundan northwest mo. Nakatundan sa kada sigon nga 15 kilometro por hora. Pero ang low pressure area yang ginamonitor, ara siya sa 135 kilometers east sang Vera, Catanduanes. Kag gamay man ang tsansa niya nga maging bagyo inang LPA nga ina. Maging matawhay man na dito sa Visayas ang dalagan sa aton panahon. But actually, ang tro mo ning nagahatag sa itong sang lapta-lapta nga pag-ulan mo. Diba kung hapon na sa gabi, tungod sa tro nga ina. Visayas, Caraga, Northern Mindanao, kag Zamboanga Peninsula. Iban pag ginabahin sa pungsod, makaangko naman sa pag-ulan-ulan sa sining kahaponanon o kung kagabihan, tungod naman, tungod sa localized thunderstorm. Ang temperature nga aton mabatsyagan, bodo ka nami lang. Kasi kung kagahon, nami ginang inyo tulog ay, kasi mabatsyagan ta from 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Ina naman iya. Kung nagatagi ng init halin ka ina, hasta antes nag-umbuom niyo, di ba? Magwa ka pa mapaang-paang pagani dito, Wilma. Kag si Haring Adlaw nagbutlak, nagpakita, kag nagpabatsig sang iya kainit, aga pa kag naghatag man sa ito sang vitamina, aga pa, nagbutlak sa alas 5:45 sang kagaon. Kag magatulod naman siya karon alas 6:01 sang kagabi. Okay. Ito Wilma, lingawon taanay sila sa aton matahong nga lelentunon. Yes, from Mac Monroe. Para give sa inyo. When the willow
from Matt Monroe. Kaya sa akong palangga ng mga tawag pa naman tips, especially sa mga nag-upod sa itong kusiningapon. Sa atin mga late tuners, no? Sa lang dira. Kaya salamat din sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma Subungang hapon sa inyong mga radyo. Siyempre, 684 kita nga nag-updinay. Samtang kamo dira nag-late like yung nag-sulus funding kaya nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Magluwas sila siyempre po ara man nag-upod man sa itong sa FB Live sa itong Facebook page Action Radio Bacolod. Nan. Kag ara man sa itong Facebook page ang tanan nga mga updated report, mga nagkatabo nga mga balita karon nga daw halin sa inas ang kaagahon. Kag bantayan man siyempre ang mga dugang sa mga balita nga gusto ginato mahibalo ang mga development angot sining atong gina-experience sa karon, no? Ang pandemic, ang mga pagbago nga mga bando sa atong mga LGU, no, update sa coronavirus, of course, dito sa amon man website. Pwede man kita makalagin sa www.actionradio.com.ph. Kag syempre, Tito Wilma, pwede man sila, no? Nato nakaupod sa YouTube. Search nyo lang sa YouTube ang Action Radio Bacolod. Okay ha, relax lang ka mo. Magabalik pa si Tito Wilma pagkatapos bansang sila ka mga importante nga mga commercial. Whatever your long... Okay, sa ato na yung mga kauturan yung kapun sa atin sa Facebook Live. Hi and hello lang sa inyo tanan-tanan. No? Okay, mawara si Ochida Haruka. Good afternoon. Yes, Ma'am Wilma, likewise. Salamat din sa imo. Kag yes, kay Alex Fuentes, mayong hapon sa imo Action Tita Wilma. Kag happy weekend sa imo. Be safe. Likewise man sa imo Sir Alex. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, kamusta na ikaw, ma'am? Yes, salamat din, ma'am. Na? Stay safe and always good and take care. God bless us all. Yes, ma'am. Virginia Antonio Olpinda. Na? Japon, from Celine Homes. Keep safe to ha? And God bless mo. Dumatouch, ginang heart. Lizar Samorillo, madamo gid nga salamat man sa imo. Tito Wilma, good afternoon. Lihog lang kagwit sa mga Samorillo family da sa may sumag. Salamat gid. Kag stay safe lang. Breathe hard to nato. Hello po, watching here from Antipolo City. God bless. Preciosa, ika namin sa iyang ngalan. Preciosa. Kabintoy. Watching from Grandville 1. Thank you so much. Good afternoon, ma'am. Kay Wilma, mayong hapon. Kapita, kasugod ka na higop, more. Okay, last sip na lang kay tawi ko na kasugod ka na. Antonina Hisugon Pagsubiron, happy 50th birthday today. Thanks, Tita We. More power and God bless. 50 na siya, golden na siya, Galinday Chin, no? Kay Antonina Hisugon, happy 50th birthday. No? Florenda Aguila. Good afternoon to Wilma. Lihog lang kami Tamyaw, Aguila family. God bless sa inyo. Kay stay safe always. Salamat kit sa inyo tanan. Fi Amar Gayunale. Gayumale, Tita Wilma. Tamyaw lang ko gali. Ang family, Gayumale family, kay Amar, sa barangay Kamang-Kamang de Victoria sa may Isabela, watching from Montalban, Rizal. Rimar Hicano Haliasco, good PM Tito We, monitor na kami diriya sa Sitio Lupa, barangay Sag ang La Castillana, Tamyaw ko lang dahil family Haliasco, Hicano Salvatierra family, Robles family, Teyapan, Laureano, Pagsugiron kay Cabalfin family. Inahalin kay Rimar Hicano Haliasga. Katevir, good afternoon sa imo. Salamat, kid. True test from, ang imugin said sa akong link ina, na? Well, anyway, thank you, kid. Good afternoon to Wet Live sa programa mo. This is my life, Lily Oligo.
Good noon, Tita We. Have a blessed Friday. Stay safe and God bless, Sherilyn Oro Javier. Salamat, kid. Kag, ara man nagapod sa ito sa siningan hapon. Hmm? Si Nining Malu, mayong hapon salamat gid sa imo. Mayong hapon lang gid na. Kay Dr. Larry man salamat. Kag kay Rochelle Galvesapio. Uh, Watchman ta. Go Watchman siya. Rochelle Galvesapio is watching. Ruth Kuzawa. Good day, Ma'am Wilma. Watching from Tokyo. O Tokyo, Japan. Monitor lang ko. And then Ruth, good afternoon. Salamat, Ken. Ha? Kailan ni Mitokwa. Good afternoon, Tita Wilma. Halong lang sa pagbiyahe kay Arnel Baricar. Keep safe always. I love you. Ilan Negros Occidental. Kay Julius Ayungon man. Ara man gaupod sa eton si Hilidino Cadiz. Jean, good afternoon. Salamat gid sa imo. Kay Michael Van La Chica, may hapon Tita Wilma watching from Cagayan de Oro. Kapusta lang sa pamilya La Chica, hi lang sa ila. Di karon naman, relax lang anay ha, kadamo pa. Mabalik pala si Tita We. Don't worry. Okay, padayon si Tita Wilma sa pagpagaligat sa This Is My Life. Pero tawe, ang aton anay Dr. Alfred Snur, Mangustin T. Siyempre,
Philippine Standard Time, si Tita Wilma, magabasa sang sila. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ang basahon ni Tita Wilma sa karon nga hapon nga problema ni sa asawa niya, sa opinion man sa iya bana kay nagapanindugan niya. Malipot lang ang iya sinimensay sa aton sa messenger pero naintindihan din naton. Kag for sure may mga ginikanan man nga makarelate sini. Ang aton padala si Ana, si Ana sa Bacolod City. Kag ang mensahe ni Ana nagasiling, maayong hapon lang sa imo Tita Wilma. Ako gali si Ana. Taga diri lang sa Bacolod City. Sigurado ako, madamo sa mga Iloy pareho ko. Ang problema subong na tungod sa kung ano ang dapat himuon. Kag maning desisyon na tungod sa pandemic na ginaatubang naton tanan. Ang akon sitwasyon Tita Wilma kag problema na tungod ini sa pagbaisay namon sa akon bana nga si Alan. Ang gusto ni Alan, paiskulahon din ang kabataan. In kaso nga magbukas na ang ila eskwelahan. Kabudlay Tita Wilma magdesisyon kung kontrahon ko pa ang gusto sang bana ko. Ang iya plano, kay importante kuno ang edukasyon para sa amon tatlo ka kabataan. Insakto man na, Tita Wilma. Ang nabudlayan ko sa iya kay daw hindi pa siya magpati nga tuod ni. Amugid na ang akong ginapaintindi sa iya kung paano ko siya makumbinser sa sitwasyon naton subong na tungod sa COVID-19. Hambal niya basta gahalong lang okay na pati ka na sa COVID ni ina. Amugid na Tita Wilma ang iya hambal. Pero gusto ko rin siya kumbinseron na budlay na isugal pa ang kabuhi sang amon mga kabataan. Ang bayan ko Tita Wilma, subong wala trabaho tungod apektado man sang COVID-19. Pero sa iya daw wala lang. Kaya nagasalig siya sa iya ginikanan nga nagabulig sa amon. Nagapadala sa amon kada bulan na ato sa iban na punto. Sa akon lang Tita Wilma sa sitwasyon sang akon kabataan. Kung ako lang gid pamangkuton, okay lang nga hindi ko sila pagpakatuon sa eskwelahan subong. Kung magsugod na gid man ang klase, kay hindi ko gusto nga isugal ang kabuhi sang akon mga anak. Okay lang nga ma-delayed ang mga bata ko. Basta sigurado nga safe ang ila kabuhi. Pero ugaling kay ang bana ko, amugid ang kontra ko. Kung nagasabtanay gid kami, kay ginapabalik-balik yan. Kung ginatindugan niya ang iya desisyon, tindugan ko man ang akong desisyon, Tita Wilma, para sa amon kabataan. Ano ba lang hinuon ko sa iya na mamati siya? Kay gusto niya kid
nga ang mga bata makadtugid sa eskwelahan kay ara man siya kuno nga madilong kag nagtuga. Kung kis ati sa Wilma, abi mo, ginahidi kung kainit ko sa iya, kay daw ginasunlog ya pagid ako tapas, kung ma-muersa ako. Ano ba lang himuon ko ni sa iya man? Salamat, Ged. Anak. Ay, so. Salamat, Sender. Mayong hapon sa imo, anak, kag madamo nga salamat. May mga punto nga, yes, conforme man si Tita Wilma sa imo. Pero kung imagine ko sitwasyon yun, nasadyahan ko sa inyo nga mag-asawa. But anyway, hindi niya lahog-lahog. Amo lang na kung tani ang gusto mo gyud nga ipabatsyag kag ipa-intyende kay alan nga bana mo nga hindi niya lahog-lahog ang COVID-19 o kung ang coronavirus. Kaya kung tanaw na to, hindi iya pa na makita, hindi iya pa na wala pa na nabatikan. Kasi masiling lang na tigabasi sa iya, I don't know kung ano nga klase, no? Kasi may tao yan nga muna, iya mo, nga sila nga, pati ka muna, may arag ko na nabatian ba lang mo, sinutuban niya. Kuwan lang na ibusyo lang na, may mga ara sila ng mga reaction. Pero tutuod lang, mapatigid saya. Kaya nga, may mga kabuhi nga nagkaladula tungod sa coronavirus, tungod sining COVID-19. Amo na nga, kita, amak mo halin sang ano nga bulan, pagsulod sa 2020, amo na ng tupiko, di ba? Pandemic na nimo worldwide. Manggaranon, pigado, ano man trabaho, ano sitwasyon mo sa kabuhi, wala kang nakaluwa. Hindi ka pa naman pati. Amo na ihambal mo sa iya, kay Alan, hindi. Si Alan, sa pamatsagan lang ni Tito Wilma, naka-intindi na siya kang nagsibalo. Galing kay nag-augtas ikaw. Ay, nanamian, pag hindi siya magpa-augtas sa imo. Abi mo ba na hindi, Ana, may ara tao mo, nga sunluganon bala. Iwas na sunlugon niya kagani. Kaya makita niya nga nag-augtas ka. Ay, nasadyahan ka din. Nanamian ka din siya magpa-augtas sa imo. Ano na dalang sitnasin? Ano na dalang mahambal natin? Nga kabudlay gen, no? Kabudlay sa insyendihon sang tao nga naka-insyende. Kabudlay sang tao nga hindi bungol, nga nagapabungol-bungol. Hindi bulay, nga nagapabulag-bulag. Pero sa bahin sa edukasyon sang imo kabataan, sang inyo kabataan, bisan ako man ni nanay, no? Bisay ako din mga kabataan, di mong pagisugal, na? Ang safety sa ako mga kabataan. Kaya mo na nagani, di ba? Hindi pwedeng face-to-face. Di ba? Hindi pwede ka kadto sa classroom, mga kabataan. May ara nga module, di ba? May ara nga online. Amo pa itong kainang ambali tita itong pati sa television ka pangita subong sa mga beauty teachers, broadcasters na para ina sa pagklase ya paagi sa television. Kamaluman kita inday ana, pareho mo kay damo man sa mga ginikanan nga ginabudlayan sa pagdesisyon para sa ilang mga kabataan. Although nga nakapa-enroll na sila, kay kabalugi kita kadako sa epekto sining pandemic ngayon COVID-19, no? Sa mga ginikanan sa mga kabataan, actually sa pag-eskwela sa mga kabataan, di ba? Kabalugid kita sila. Kaya kita mo din pa-isol na ang opening of classes that will be on October 5. Kaya we don't know yet, kung balay ipa-isol pag-idina o whatever, mayo lang kung mag-hagan-hagan kanay-kanay na gid, no? Kaya mag-uumpisa ka magabalik ang klase, pero hinay-hinay lang gid, hindi na pareho sa normal. Kaya ari na ta subong niya sa new normal, damo na sa mga pagbago, damo na changes, di ba? Damo na changes, damo na challenge sa aton kaugalingon, sa tag-tag-tag yan. May ara nga nagpa-enroll na sa ilang mga kabataan, pero ang pensar nila nagaduha-duha sa gihapon sa pagpadala sa eskwelahan. May ara man gani na sa mga public schools, may ara kita nahibaluan man niya, hindi lang nga wala ko yan dito, din pa-enroll lang ako mga kabataan, kaya hindi sigurado safety nila mo. Kag isa pa, nagaduha-duha man sila sa
epekto sa ining methods of learning, methods of teaching sa mga teachers nga distance learning. Anong epekto sila sa mga kabataan? Sila niya, gini ka nagamal, gasto lang Tita Wilma, payo lang niya kung ang iloy kag amay, mataas ang tinunan kang naka-insyende. Paano inang mga iloy kag amay? Nalabandira ang iloy, tricycle driver ang amay. Paano matudluan ng mga kabataan sa ila sila mga modules? Ina, bala no, makitaan di ba naton? Pero isa lang makabalik Tita Wilma sa ino, kung nagaduha-duha ka, kaya wala ka ginagasalig. Ana, wala sa nga pinakamaayo dira, kundi istoryahan ninyo nga duha ni Alan. Istoryahan ninyo nga mag-asawa. Kaya maaparan na sa inyo kabataan. Kung ano ang madesisyonan ninyo nga duha, amo lang ng himuon ninyo. Kung ano madesisyonan ninyo nga duha, kung pauntaton, kung hindi pagpakaton, hindi lang ano. I-try lang ninyo, bisan paano, ara man kamo sa balay, pwede man lang na kung hindi ka mo yung face-to-face, si kung ang module lang, tinguhaan ninyo nga matudluan ng kabataan sa balay, bisan amat-amat lang. Importante is maayo ang relasyon. Kang tagtatagsa sa sulod sa aton panimalay, kasi sining pandemic naton nga gina-experience sa karon. Intindihanay, buligay, respetuhon ang opinyon sa tagtatagsa, kag kinahanglan kamo nga mag-isa sa pagdesisyon para wala sang problema. Maghagan-hagan ang problema. Ipahanong dumugid nga kabuhi sang inyo mga kabataan ang mabutang mo sa sugal dira. Edukasyon makahula. Pero ang lawas sa kabuhi sang atong kabataan, isa lang. Diba? Yes. Pero since karon nga medyo nagkanay-kanay mo man means of learning para sa ila, i-try lang nato nga hindi gid sila nga nastagnant ang atong kabataan nga dala sa balay nga wala sa himuon. Ito yahain mga pagtilaw, ara gid na iya. Pero kinahanglan lang gid nato magpakabakod kita. Kay kinahanglan sa karon nga panahon ang tagsa sa pamilya nagakinahanglan gid sa pagpangamuyo. Although nga nagaproblema kita sa mga kinahanglanon naton adlaw-adlaw tungod sa epekto sining pandemic sa karon, yung iban sa aton mga kauturan sa isa ka semana, 3 ka adlaw lang kag magkatrabaho, kulang gid sang dako para sa kinahanglanon. Kinahanglan naton ang mag-isa. Kinahanglan naton ang magpangamuyo. Kinahanglan naton ang magpakabaho. Ana, sa mga pagsilaw, dira kita nagabakod basta kita ang nagaampo kag nagaisa kag nagapalanggaan ay susulod sa aton pananaw. Aton ang mahanon nga ginadulot para sa inyo.
ang mga pagpilaw lang na sa relasyon ninyo nga mag-asawa. Kinanglan nyo lang magpakabakod kung ikig istoryahan ninyo ina para nga mahatagang solusyon. Importante ang atong kabataan, importante man ang ila ikaayong lawas. Kagang ilang pa ay nakalaabutong. So, salamat din sa inyo man mga kauturan kung kamo may mga story man sa kabuki. Nga hindi ninyo malipatan nakatag sa inyong leksyon o kung inspirasyon man. O kung mga inagihan ninyo sa kabuhi, yes, Tita Wilma, o kung problema nga ginaan ko ninyo, nga luyag ninyo pangayuan man sa personal advice ni Tita Wilma, personal nga opinion, bisan hindi man kita direkta nga magkahatag sa solusyon sa ginaan ko ninyo nga problema. Bisan paano, paagi sa ito man mga opinion, kag pagbinagdinag sa sitwasyon, kamo mismo nga natungdan amo ang makahatag sa desisyon para sa maay na solusyon sa ginaan ko ninyo nga problema. Isulat lang kag ipadala sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Twin Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Pwede man, kasi pandemic kasubong, pwede man ninyo na, kung basta may Facebook account lang kamo, pwede ninyo mapadala sa aton personal nga Facebook account. Search nyo lang sa Facebook, ang Wilma Ansupina Sugaton. Yes, may send message, direct click nyo lang, sige ipadala, mabasahan ina ni Tito Wilma. Kag mas-schedule man natin para mabatian natin sa kahiningan, kag mabatian ninyo sa Facebook Live. Okay? Alas 2:20, Action Radio Philippine Standard Time, ang aton man panyawan lang naman kawan, para man sa Ang balitang ito ay... Okay, hayan, hello, pagidira, dugang, ada. Miss Margie Hanivan, family, mayong hapon, salamat din sa inyo. Ada man si Ben Subong Galiego, mayong hapon sa tanan. Kay Enliv, ang Enliv ni Evelyn, gini mo, Esteves Nosnay. Good PM, tawi, pag-wait lang sa akong tatay, nga si Tatay Senti, nga wala untat nga nagapamati sa imong programa, halin sa iyanak sa hinubaan, Mrs. Evelyn Yanson. Salamat, Tito We. Hello, tatay ni Tatay Sente, mayong hapon, padamo ganyan salamat. Kay John Intong Tanate, mayong hapon, Tito Wilma. Kay Bia Jonathan, yes. Nining Mubra Sobri Vega, kamusta ka na, Ning? Hi, Tawe, watching from Manila, halunggin, na? Tawe, good PM, check attendance lang, Tawe, always monitor lang ko diya. Yes, salamat din sa imo, Ofelia Galero RC, no? Salamat din. Kay Joanne Arroyo Maninang, hello to Telisay Katabla Baybay, watching from Baliwag, Bulacan. Ba mayong hapon lang da sa inyo. Salamat din. Kag Michael Van La Chica, good afternoon. Mayong hapon, Tito Wilma, watching from Cagayan de Oro. Kamusta lang sa pamilya La Chica? Hi lang sa ila. Hi din ka, Michael Van La Chica. Kag kay Carlo Florentino, good PM, Tito Wilma, monitor lang ko sa Barangay San Agustin, Isabela, sa mga suki nato dira sa Isabela, mayong hapon lang, no? Salamat kay kag mansig halong kita, kag mansig pagapuyo kita nga malampuasan nato ini tanan, ha? Mami Dayan and Daddy Boy, mayong hapon. Dira man kay Mami Pilar, kay Nanay Dayan sa inyo tanan. Kag si Miss Liza Pavelona. And Lisa, good afternoon. Salamat manhalong, kamusta lang sa imo. Kag, yes. Kay Moody Merange.
ano na sila yan, sa kaunahon ng pagkakataon, maaari na rin akong, kabuhan ako na, ano ina siya? Business? I think so. Ay, nga mga anak ka mo. Okay. Mayong hapon lang nagali kay Grace Gonzalez. Anak man siya, nag-aupod sa ito sa sininga hapon. Tuod na siya haw, nining, ano man kadira. Tuod na siya, ila gina-share nga ina, or pero sa sakon mga mo nga may istorya, scam mo paghalo, gid ka mo mga anak sa ginatawag nga scam, na? Kay Inday Joy Elin Templatura, good afternoon, kay salamat man sa imo. Kay Jujian Kilantang Hipikon, mayong hapon sa inyo dira, salamat gid. Kay Inday Nika, kag-ara man si Miss Connie Serban, dira sa Selen Homes, good afternoon. Kay Madam Early Cudio, salamat man. Kay Will May Cardinal, no? Will May Valenzuela Cardinal dere sa may Barangay Mansilingan. Salamat gid sa inyo. Miss Jane Candido kay Nanay Pert dere sa Sumag, kay Gina Iligan Andrade Peña. Salamat man sa imo. Kay Inday Wilma Cabarles dira. Mayong hapon, Tita Wilma. Okay. Relax lang ha, balikan lang kamo ni Tita Wilma sa liwat. Dugay-dugay. That's palain man si Wilma, ang actual ay Zenton Plus Gold, syempre, no? Pa importante na, syempre,
alas 2:29, Action Radio Philippine Standard Time. Kadto na kita sa aton ma-share sa inyo sa sining nga hapon. Mangkot lang si Tita Wilma. Sino mahilig sa manicure, pedicure? Kita package pa na, no? Manicure, pedicure, bisa may foot spa pa. Muna sa mga salon. Pero kung nagpa-manicure, pedicure ka mo, kung ano naman, may ara kung sa isa na may makita. Gina-murder ang kuko sa customer. Asa nga, isa ka manicurista. So, ma-murder gani, mapilasan niya, maghubag gani ka man. Sorry sa mga nagkakaon, bera ha, kung may nagpamahaw ha. Tignan kung mapilasan, siyempre, kung hindi maayo, kung hindi maayo ang paglimpyo, kag ang kagamitan sa manicurista, hindi pa matinuot, sorry ha, pero kabalugig ko, nga ang mga manicurista nagahalong, especially subong, sa ila sila mga kagamitan. Itawe, ginalapuhan, ginanila, tawe, ginadisinfect ng ila, ginapabuka lang, ginanilang ilang mga pusher, kanyang ilang, ang ila pusher, kanyang ila, sining nagkakwa na bala sa nipper, para malikawan man siyempre, nga ma-infect ang ila sini customer, di ba? Amo nang ila paghalong para makaangkong sila sa madamo nga customer. Halungan ang mga tudlo kag kuko, tudlo sa kamot kag tiil sang inyo sila mga customer. Hindi kami ari kung nakuha ba lang, no? So, sa isa kapagtuon sa Amerika, may 50% sa mga salon dito nagagamit sang contaminated nga kagamitan pang pedicure kag manicure. Inaila na nausisaan, di ba? So, silingon, may bacteria sila nga nakita sa mga nail clippers, nail cutter, no? Di ba? Nail clippers, nail cutter. Sa nail file, kag sa tubig nga huluman sang mga tiil na bala before sila mag-pedicure na. Pero kinanglan, hibaluon kagyan kung paano kita makalikaw sa infeksyon. Kita nga mga nagapa-manicure kag pedicure. Masiling sa nga kita, kasi kung kaisa nga pa-manicure kag pedicure, kung subong ng pandemic, hali pa sa tano, kita nga na nag-upod-upod. Wala na nanaykwa ang mga ingon, sakit no, sa tiil, nan. Ang mga dead skin, at tumatuhi na lang anay para nga hindi ka ma-infect. Ariho, may pila kita sa mga tips kung paano kita makalikaw sa infeksyon, kung nagpa-manicure kita. Kadto ka lang sa manicurista, nga feeling mo mahinalungon sa pagtrabaho. Sikol suki mo na din man niya, kamalukad din siya kung nami, din siya o hindi mo, no? Kag ari pagyan, ihulong ang mga kagamitan na parehas ang ilang nail clippers or nail cutter, ilang pusher, basta ilang mga kagamitan sa 70%, 70% rubbing alcohol sa sulod sang 20 minutes na. Huluman ina sa sulod sang 20 minutos. Himuon mo gidna. Himuon mo ina antes gamiton sa imo mismo kaugalingon. Kung ikaw man manicurista, himuon mo na antes mo, let's say, isa ka customer, kadto ka sa isa ka customer. Kung nahalungan mong customer mo, kinanglan maghalong ka man, protectionan mo man. So, after mo, isa ka customer, so naman, halungan mo man siyempre, huluman mo naman ay imo sini nga mga kagamitan. Kinahanglan man, manicurista, pugas kid sang maayos ang imo mga kamot. Kag siyempre, ang customer man. Pugas kamot kag tiil sang maayo antes mag-umpisa. Kag hinay-hinay lang, kinahanglan gid. Kag hinay-hinay lang, kung may sakit nga mabatsyogan, silingon, medyo napilas-pilas na siguro sa dalong. Kag kung medyo wala kalimpyuhan sang maayo, ano gani resulta? Infeksyon. Nan. Kinahanglan butangan dayon sang povidone iodine ang sila. Limpyuhan dayon kay butangan. Di ba may bulong ka mo na mga manicurista? Yan sa kita ko na. Pero kung ikaw naman ang diabetic, para na, sila mabatsagan na nila pala minuhod na iyang mo na nagapalaminod ang ilang tiil, especially kung diabetic ka o na-stroke ka, question lang sa inyo,
Kung hindi ka mo sigurado sa inyo manicurista, hindi na lang ka mo magpa-pedicure para malikawan nga mapilas ka mo kag ma-infeksyon ang inyo mga tiil or inyo man mga tudlo. Na? May problema sa ugat sa mga nerves ninyo, kabalugi ka muna, mga diabetic. May ara na nga pwede hindi mag-ayo ang mga pilas ninyo sa tiil. Kay kaya basi bala matabuan niya taas ang inyo kalamay sa inyo dugo, inyo blood sugar, kag maglala ti dako gid ina nga problema para sa inyo. Okay? Yes, Tita Wilma. Halong man sa pagbutong na balasangan mga hangnail, bilang ko ini mga skin sa atong sining ko mga dead skin ina panawag Tita Wilma, no? Kay kung kisang pagkuha sina may ara iyang pagkagat pagkagat na sang nail cutter o kung ano to pwedeng mention ko kanina, ining ginabutong na lang balada yun. Dan, may tendency ng kisa nga makapilas. At si amo mo lang kisa yung halinan nga ma-infect ang tudlo. So, kinahanglan lang gid ako niya nami, niya love no? Sinulab namin, sinulab mong manicure kag pedicure, hinay-hinay pagdibiya. Dasig na siya, pero mahinay na lo. Kapin pa, konsunado, yun ang iya customer, kung mga diabetic, kabalong i-check kung anong iya himuon para hindi mapilas ang iya sining customer. May first aid as a pila sa imo mga tudlo para kung let's say kung may infection, tudlo sa tiil o kung sa kamot, ang himo, kinanglan kung naga-manicure ka, may povidone iodine kagid. May ara ka na prepara sinang povidone iodine, di lang sa mag-mention sang brand, no? Dason may cotton ka, dason may band-aid ka or plaster, no? Kuha ka lang gamay nga cotton, abutahan mo na povidone iodine, dason itungtong mo lang daiyan, ha? Sa babaw sang sila, sometimes sige katukutis ang iban nga mga tudlo, na kung pwede gamitan mo ba para nga magtinergid ang hop sa babaw sang sila. Pero iba nga tungtong naman lang na. Kapag para asa nga mag-ayos, no? Asa nga magtapos ka manicure. Pero mas mamigid nga magmala ang povidone iodine sa imo pila. Mga 7 days, kung panilagan mo nga, mayara ganit 2 to 3 days, gamala na, okay na, di ba? Pero kung ano gani, daw hindi siya, daw nagalala, kinanglan muna na iya, ipa, doktor, no? Kinanglan gid importante gid ang aton sini isayong lawas, sang sa pagwapa, kag pagpanami sang aton mga tuko. Kinanglan halungan din naton. Kay kung ma-infect ang inyo mga tudlo, pakasiling gid, mayo pa wala na lang manicure, wala na lang pedicure, kay puwerte gali, no? Ang iba nagaka-deform ang inyong mga kuko. Ang iba nagadalom, amo na, no? Yes, hindi lang magpatama, ilang gusto lang ang pagpamanicure kay pedicure. Pero sa mga expert nga mga manicurista, saludo kita dira iya. Kay kabalo sila maghalong kang ila mga kagamitan, kabalo sila maghalong kang ila mga customer para nga may balik-balikan sila. Di ba? Yes, Tita Wilma. Inang atong sini, napaambit karon nga hapon para sa itong mga palangga nga mga tagpalamati, especially sa mga nagapa-manicure, nagapa-pedicure, nagapa-foot spa. Ito pag naman siya ng foot spa, no? But anyway, gusto naman Tita Wilma, ano? Kag, arigali ho, basi magkinahanglan ka muda ba na kwarta, mag-kwarta, gito yun. Gusto nyo dugang pang kapital tada sa inyong negosyo, nga na-apektuhan sa COVID-19, gusto nyo mag-loan, arang golden ha, si Tita We magabalik pa pagkatapos ng ating commercial break.
Namyaw naman tayo na ito, adada. Oh. Modric Ali, ano nang ginahimo mo sa akon sa ni chat room, ha? Okay. Good afternoon, Tito Wet. Checking attendance lang kami. Dili ari kami ka-monitor. But kay Mama Kutiting Valencia. Rowena de la Cruz. Yes. Aha. Kay Nang Padang Lance Derry kay Kisha. Ari ka pamatigid sa mabugnaw mong natingog. Salamat gid. Keep safe, Tito We, and God bless. Carl Neil Ron Manay. Salamat man sa imo. Inday Rose Gimara. Agimara Givara, salamat man sa imo in the Rose. Kag kay Martin Aliling, ada si Martin Aliling nagaupod sa ito Tito Vilma sa karon niya kahapon. Kag awan she from Imus Cavite ara to siya, no? The Seven Heavens, salamat gid sa imo ha. May hapon lang karon ni Suwe. Salamat gid sa pagupod kay Tito Vilma karon hapon. Adrian Pearl de la Cruz Swing. Hi ta, good afternoon. Watching from Barangay Bata. Di ka na yun sa may bata. Ginasukon, Tito We, tamyaw lang ko liyog man ang Bibian Tunina pag sumiron, liwat. Okay, ara na siya kapamati siguro. Salamat, Gid. And the Chin Officer, good afternoon, Tito We, monitoring always. God bless us and keep safe always. Salamat man sa imo. Kag maayong hapon. Serrano Michael, good afternoon. Kag kay Roh B. Zartabal Kirangma. Salamat sa inyo kag mayong hapon. Ching Lami, salamat man. Kag kay True Lestrom, good afternoon. Kay Fi Amarga Yormalia, salamat man sa imo. Mayong hapon ng gida. Kay Lizard Zamorilio, salamat man. Kag yes kay Moody Ranggi-Ranggi, amo na siya. Amo na siya Gertie de Wilma, but anyway, papayiling na siya. Kaya mo nang niya kalipayan, ha? siling ni Marinia San Antonio Alpinda, Tito We, gapaninlo ko di balanaw, samtang kapamati sa imo, ha ha ha, manicurista man ko bala, sa una, pahalong gid, love you. Okay, sa imo, salamat man. Baho. Nami, siguro mag-manicure, ayaw talo ka, di ang manicure ni Tito We sa iya mga tudlo, tunga na lang ng cutics, hindi sa makakas, nautdan lang ng outdan, maupod, maubos, gina siya. Anyway, ada si Inday Viola Quetzana Celiadora, good afternoon, salamat man, kay Ama Pistanyo Marshall, kay Edgar Pilayo, kay Renan Payunggayong. Dito Kim Jukadin, good afternoon, kay Uchida Haruka, kay Sherilyn Oro Javier, madamo gid nga salamat. Kag kay Inday Rosini, yes, Tito Wilma, kay Inday, nadula na lang, hayaan mo na, bapaan mo ka, hayaan mo na, karon naman, balikan lang ka mo karon, ha? Serrano Michael, salamat kyan. Alex Montes. Ikalatang mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Nanay Dr. Voice Capsule. Sa mga bisyo-bisyo da sa ilalawas, panigarilyo, ano pag ititawin, mga bisyo man na, basta sigarilyo yan, hindi ginanami, di ba? Sa mga kauturan na ito ng mga may asthma, kaya nga, munay nagyan at budlay, budlay ka maginhawa, di ba? O kung may asthma ka, abuton ka sa imo hapo, may kabudlayan ka dito pag ginawa, na ginalaghap mo lang kung din ka makuha sa hangin. Sa mga may cancer, amo yung pinaka-common yung masakit na makuha sa pagpanigarilyo. Kaya ano mas klase sang cancer? Lung cancer, syempre, Tita Wilma. Dapat likawan pa man ang bisan ano nga klase sang bisyo nga makahalis sa itong lawas. Hindi kung gusto ito pa nga mga mabuhi sa malawig dapat himuon pa man ang mga maayo kag makabulig sa itong ikayong lawas. Isa na din, syempre, pagbasa sa aton horoscope karon nga adlaw. Sa mga nag-celebrate sa ila birthday, yes, happy birthday kag mga sa ulog sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary karon nga adlaw September 11, 2020. Unahon naton ang zodiac sign nga Virgo. Ang Virgo na tao mga Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Abi mong nabatsagan mo subong sa imubugos na pagkatao kalipay. Gani mamag-an para sa imo ang pagtrabaho, kag feeling mo daw hindi ka or daw wala ka ginakapoy kaya malipayon ka mo, di ba? So kung gustuhan mo, ara pagyan masalot mo naman sa schedule mo ang pagbisita sa isa ka miyembro sa inyo pamilya. Basta hindi lang malayo nga makagwa ka o may skippy ka ha o Virgo, hindi sa makolod lang ha. Pero sa ibang nga lugar nga mga Virgo niya, pwede din na iya. Masuwerte mo nga mga numero 26, 38, 12, 53, kag 44. Fuchsia pink is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra mo nina tao, Setyembre 24, tubtong Oktobre 23, mabatsyagan mo subong ang masabi ko lang na itong deep moments ng imong wish. Batsag gusto ginabatsyag mo, internalize mo siya. Kag mapamatundaan mo sa kaugalingon mo karon nga adlaw, kung bala matuod or mahatagan katumanan ang isa sa ginpangako sa imo. Masuwati mo nga mga numero 26, 32, 12, 42, 51. Strawberry red is your lucky color. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio naman, netaw Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, madiskubrihan mo karon nga adlaw ang isa ka medicinal plant. Isa ka medicinal ina ang makahatag sa imo sang isa ka magkabing naton potential na source of income. Kagpasang kara pagigkagdugangi pagidang imo isibalo. Sa imo madiskubrihan nga healing power sang amo sina nga tanom, dira ka magayuhan. Nasuwati mo nga mga numero 49, 12, 25, 52, 33. Sa fire blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 to Disyembre 21, may ara ka madadong na inspirasyon. Ano ina?
kadalong gid nga inspirasyon. Amoy na magahatag sa imong kapagsik kag maga-attract sang maayo nga kabuhi. Mangin maayo man ang dalagan sang sitwasyon karon nga adlaw. Mga masuwat mga numero Sagittarius 23-25 Carrasca 59 kag 45. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 Subtubinero Justin 9 at di Capricornian zipiri na ng imo mga bibig o sa sinanay ang pagmuno sa mga makita sa imo mga mata sa imo isig ka parako. Hindi ka naman komento ano pa ba ida sila. Tungod ina amo ang magaupang sang imo pag-ayuhan. Yes mo? Kag isang pagid tanong ka sang maayo para mga maayo man ang imo anihon sa panaabuton. Mga masuwati mo mga numero. 31, 21, 14, 45, kag 55. Carnation pink is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, mga Aquarius, Enero 20, tubtob, Febrero 18. Sa mga Aquarius, tanan nga imo kitaon makadugang gid sa imo savings. Sa ma-income mo karon nga lang. Hindi ka lang magpahinto sa imo sig ka pareho kay sigurado mamiyabdi, maputo ka pa ka may negosyo. Mas wati mong nga mga numero 11, 26, 52, 43, kag 35. Marigold yellow is your lucky color. Okay, una pa lang inangabahin sa nga itong mga zodiac signs para sa itong dagsa ka-horoscope. Relax lang, magabalik pa si Tita Wilma ha, pagkatapos sa mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang oras ginadulong sa inyo ang nga mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope sa puson sa ini Tita Wilma, ari na kita sa Pisces, the zodiac sign. Ay mga Pisces, may tao Pebrero 19 tugtog Marso 20. Ang imo eksperyensya, nakahatag sa imo sang maayo nga paminsaron. Epekto sa imo, adinin mo nangin maayo ikaw nga tao. Ang imo pamatasan, palanggaon mo gid kuno imo pamilya. Pisces, masuwan ti mo nga numero 42, 33, 13, 51, 25. Lucky color, blood red. Sa mga Aries, Marso 21, tugtog Abril 19. Yes, Aries, ang imo mga maayo nga hinimuan, wala gid makahatag sang
kalain sa imo kaugalingon kag kalain sa buot sa imisig ka parate. Investment mo na para nga ma-attract mo ang isa ka maayong oportunidad. Matuwan sila nga mga numero 23, 11, 32, 5, kag 43. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 3, daligid na. Ang ito na na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yan ay ninyo si Tito Wilma. Sa atong sinipagpangamuyo para man sa atong ginaanto sa karon nga pandemic ang COVID-19 para sa Orasyo Emperata batok sa coronavirus. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sabay padayon sa mga magatamod sa among pagpangamuyo, ang imo kaluoy padayon namon ang ginapangayo. Kag luwas sa kami sa sining pandemic ng COVID-19. Amen. Okay. Tapusong taanay daligid na. Ang mga nabili nato nga zodiac sign Taurus na sa Tito Wilma, sa mga Taurus, Abril 20 tugtog Mayo 20,
Oy, sunda ang imo na batsyagan. Tungod ina para sa imo kaayuhan. Buligi ang dapat mabuligan, Taurus. Masuwati mo nga mga numero 43, 15, 51, 25, kag 32. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tugtog Hunyo 21, ikaw, Gemini. Balis ka ra daw. Ikaw, Gemini. Malipayon ikaw karon nga adlaw tungod sang imo love. Kag syempre, naintindihan niya ikaw kag nahangpan niya ikaw. Ang imo kaakig kontrola. Maswerte mo nga mga numero 22, 31, 15, 45, 53. Lucky color, tangerine. Sa mga Cancer, ang mga Cancer, na tao Hunyo 22, Hulyo 22, maging honest ka. Cancer maging honest ka sa imo na batsyagan. Kung tuod ba lang nga love mo pa siya o kung hindi na. Kung huo, ipakita ina in action. Masuwante mga numero 27, 51, 15, 32, kag 45. Lucky color, purple. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, Tugtog Agosto 22, ay discovery sa ang imo abilidad kag umpisahi ina. Magpangamuyo ka para mabaton mo man ang grasya. Masuwati mga numero Leo 15, 52, 36, 43, kag 32. Lucky color, dollar green. Kaya nabatian natin itong tag sa zodiac sign para man-say itong tag sa kahoroscope sa karon niya nga adlaw. Biyernes, Setiembre 11, tuig 2020. Hindi ito naging mapunggan 105 days before Christmas Day and 112 days before 2021. Si una sa perpalam ni Tito Will, mapasensya git sa mga wala natin malabutan. Ang ito na Bible verse for the day, halin sa Psalm chapter 31 verse 16, and it says, "Let your face shine on your servant. Save me in your unfailing love." Salamat din. Once naman, standby sa bitahong ng drama ng bahis ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa masunod, aksyon, radio. Aksyon Radio! Ang casting company sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!